Tita Wilma sa This Is My Life. Mayong hapon naman sa aton mga palangka ka mga tagpalamati. Yes, happy Monday para sa tanan. Kag welcome sa Lunes nga edisyon sa This Is My Life. Lunes, Disyembre 19, tuig 2022. Aton pagpangamusta sa inyo. Kamustang paniyaga? Kamustang mga hilimuson dira? Ay, happy ba lang weekend or hindi? Na? Anyway, sa aton mga palangga, mga tagpalamati nga ara lang sa ilang mga radio, updanay kita sa 684 kilohertz ang inyong mga lilisuan. Kag syempre mga naka-online naman dira na via FB Live sa Aksyon Radio Bacolod. Okay lang. May chat room man kita dira. Na? Ang inyong mga mensahe, inyong mga greetings, kag inyong man mga comments sa madulong naton sa inyo sa sininga hapon, pwede gyud kag kung pwede pa lang naton ma-like kag ma-share ang programa This Is My Life. Na? Pagkatapos magluwas si na Tita Wilma, bisan hindi lang ang This Is My Life. Kung pwede lang na ang tanan ng mga public affairs programs ng Aksyon Radio Bacolod. Paki-like at paki-share kag ang mga matipo namon dira nga mga balita sa News Center inyo man makit-an, inyo man mabasahan para update man ang tanan-tanan ilabi na gid ang inyo mga palangga nga ato iya sa mga malayo nga mga lugar. Na ilabi na sa karon nga panahon sang Pasko. Kinahanglan ma-update man naton sila sa nagakatabo sa aton diri iya sa Dakban sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Siyempre man, bugos nga Western Visayas, bugos nga Pilipinas, kag mga dalagko nga mga balita nga nagakatabo sa bugos nga kalibutan. Kung malike kag ma-share naton, at least bisan bala paano na sa karon iya nga Pasko kag maabot nga bagong tuig, magahagan-hagan man ang ila sini mga kapungaw, ang kahidlaw sa aton nga ari diri. Mabatian nilang mga nagakatabo. Masiling sila bodo, ara lang kami gihapon sa Bacolod or ara lang kami sa Pilipinas. Okay, Tita Wilma, ang hambal naton kung kamusta na ang inyo sini weekend, na ilabi na sang kahapon nga adlaw Domingo, upod sang inyo pamilya, paano? Mangkot si Tita Wilma, padayon bala ang inyo pagsimbang gabi? Ay, ikapila na, ikaapat na? Ikaapat na 16, 17, 18, 19, ikaapat na iya nga pagsimbang gabi or aginaldo tag sa kakaagahon. Kayang-kaya pa? Ay, kayang-kaya pa nila, Tita Wilma. Tugtog ina sa pet sa 24, Sabado sang kaagahon kay pagka gabi amo ang pagkatawo na pagkagabi pagbulag sampit sa 24 pa 25 ang pagkatawo. Kag masilita, wow, happy or merry Christmas para sa tanan. Hindi nilog-lahog ana. Bisan pigado lang kon malipayon ang tanan, bisan magagmay lang ang ara sa aton latok kalan-an nga pagasaluhan, malipayon ang tanan kag magapaambitanay ang mga may sulusobra-sobra da, bisan hindi naton kaya maghatagid sang bilog para sa aton dira mga kaingod sa mga pamilya naton nga daw ginabudlayan gid, maswerte ikaw, maswerte sila. Ang iban nga ginabudlayan tamdon man naton tungod ano gani ang spirit of Christmas. Ano gani? It's the time for sharing, no? It's the time for giving. Giving love, giving gifts, tanan na gid lang. Himuoy naton. Para man hindi lang ikaw ang mangin malipayon kundi kita tanan. Magpaambit para more blessings to come. And in the next New Year, not 2023. Pero tawe anong idulong naton kag igalingaw sa ila karon nga hapon. Amo ning masubo-subo magluwas sa dalagan sa aton panahon. May hatag man kita karon nga gamay nga informasyon sa ginapaandam sa aton sa Department of Health sa pagsilibrar naton sa Pasko kag bag-ong tuig. Kay kabalo man kita Christmas and New Year
Kag sa sini nga panahon kadamo gid sa mga pagtinipon-tipon. Di ba la? Damo sang pagtinipon-tipon, magluwas siya sa mga Christmas party, mga reunions, alumni homecoming, mga grupo-grupo nga magkilit anay ba kaon diri kaon didto kaon dira daw wala nasapan gani kung maghambal kita nga kaon diri kaon didto gasto didto di ba la pero sa mga Christmas party, speaking of Christmas party, yes, para sa amon sa Action Radio Family, kami na ya ang pinaka malipayon. Bisan paano ginpunan sang amon Iloy, no? Sang Action Radio, ang amon tag sa Kabalatyagon. Na Pasko ang paghambalan. So saludo kita dira, ma? Kay Action nuna di maala magpanwa. Action Nons, thank you so much. Inaalin gid sa tanan nga mga kabataan mo. Mapatinas Tita Wilma, kabataan mo. Pero kung sa edad, magulang ko yan. Of course, syempre, na aton inatanan gina-appreciate, kay ginapasalamatan nga ang tanan malipayon sa bag lamang natapos namon nga Christmas party. Okay na, Tita Wilma, kung ang aton sinidalagan sang panahon, ang paghahambalan anay gamay. Muna sila naton, may maayo nga balita, may hindi man maayo nga balita. Hindi, aning amihan, shoreline, low pressure area, ang turo, no? Muna magadulot sa mga pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sa aton pungsod Pilipinas. Di ba la? Yes. Okay, pila ka mga lugar sa pungsod, mangin maulanon. Karon iya nga adlaw tungod sa northeast monsoon no kun ining si amihan ang shoreline kag throw or extension magsiling tatro amo siyang extension sang LPA or low pressure area ina gina paathagman sa aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa na ang shoreline o kun ang mga lugar sa diin naga-experience sa northeast monsoon or amihan kag easterlies amo ining nagaapekto sa eastern portion sang southern Luzon. Samtang northeast monsoon naman nagaapekto sa iban nga bahin sang Luzon pero diri iya sa ato no. Bicol region, Romblon, Visayas kag Mindanao magalumon nga kalangitan lapta-lapta nga mga pag-ulan kag pagpanagobi na tungod man sa shear line, nibla? Kag trough ng low pressure area. Kasarangan tubtob may araman panalag sa nga pagbubo sang mabaskog nga ulan nga may posibilidad man magatugas sa mga pagbaha or landslides. Okay. Abaw ang mga matahom nga mga dalagas na subong ang katahom nila daw ara pagyapon. Gasigwe si Tawea. Well, anyway, pasalamat kita. Abi ko gani kahapon ay nanong panahon nga doon nagapamurugso sa iya magwa kita hindi kita kagwa kay kanami isang huyup-huyup sa hangin kanami isang silak sa dugay-dugay ang buulan liwat naman na hindi ginaton mapaktan so kinahanglan hinay-hinay kita gihapon okay na Tita We kag alauna 47 Action Radio Philippine Standard Time kadtuan anay naton ang pilaman ka informasyon nga aton mapaambit sa inyo sa sini nga hapon ay hamakin nyo yan iya na nasiplatan ko naman antes mag-abot yang adlaw sang Pasko sa Petso 24 kabalo kita kada semana may changes di ba la kada semana may changes ang dalagan sang presyo sang mga produkto sa petrolyo di ba la kitabitan na nami na tong sige-sige na lang iya ang mga pagbago sa dalagan sang presyo sang petrolyo abaw ara karon but anyway sang weekend sang Sabado tawi nakit-an taman tumo nga may tsansa nga magasaka siya pero ti sa nabalaan naton masaka gid man siya pero hindi tama do mga sobra lang piso pero ara nagbulaga sa aton panulukan nga ang presyo sa mga produkto sa petrolyo sa sining Christmas holidays natala na iya nga mag-implementar ang mga kompanya sang langis sang saka sa pila hindi sa pila gid sang saka gid sa presyo kada litro no sa produkto sa petrolyo kay pila ka semana nga nagpatigayon sila sang rollback di na ding aton tuto dera sa piya ang aton sining live daw hindi ko makit-an ha tuto liyong kuan na ya na kag syempre no magluwas sina dali gid lang
May ginpagwa ang advisory ang Pilipinas Shell Petroleum Corporation. Naghambal ang Pilipinas Shell nga mapasaka sila sang presyo sa kada litro sang ila produkto nga gasolina, pila Tita Wilma. Ang ipasaka nila 70 sentimos. Ang masakit-sakit is ang presyo sang diesel, no? Ang krudo. Ang krudo magasaka buwas nga adlaw 2 ka pesos kag 90 sentimos, no? 2.90. Kag ang kerosene magasaka iya sang 1.65. Maga-epekto ini sunod sa Philippines Shell Petroleum Corporation alas 6 ang agabuas. Ting iba naman nga mga kompanya sang langis magapagwa man sang kaangay nga mga announcement or advisory para sa karon nga semana. Tiambal gani sang Department of Energy All Industry Management Bureau Director Rino Abad. Siling ni Abad. Siling niya na, oh. Siling ni Abad, last week, ginapaabot agid man nga may saka, inatungod man sa recovery sang oil demand sa China, kasunod sang ila economic reopening. Amo na, pero gamay-gamay lang to, sobra lang to piso sa diesel, gali ang resulta, sobra 2 ka piso. Sakit-sakit man, no? Ma-react naman na or maagay-agay naman na ang aton sini mga kauturan nga mga drivers. Kita ya ka intindi kita da sa mga ututan nga mga drivers. Abi naton mangin malipayon kita sa karon nga pasko. Pero sige lang laban tayo mga pare ko. Paamo kay na bala. No, laban tayo padayon kita iyak na bisan paano kay tindi ta man ni mapunggan mo ang Christmas holidays, di bala? Okay. Kag sa piyak naman nga bahin kadtuan naton ang ginmensionar ni Tita Wilma na tungod sa Department of Health. Since ini nga panahon sang Pasko, kag ang adlaw mismo sang Pasko, nagalapit, pila na lang ka adlaw ang nabilin sa aton sa ni Christmas countdown. Anom ka adlaw, di ba tawe? Yes, kay Lunes, subong. May panugyan ang aton sa ni Department of Health. Nagapangabay sila nga kinanglan kita nga mga publiko mangin responsable man sa aton ikaayong lawas sa pag-celebrate sang holiday season. Tigin hambal ni gani sang DOH officer in charge Undersecretary Maria Rosario Vergere siling niya kinahanglan kontrolado mo na kontrolado gid ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon kag pagkaon sang mga hindi mga masustansya nga mga preparasyon. Naintindihan ta na hindi kay hambal ni Vergere nya balaan yung may ara tabla kasami bala nga ginahambal na kalitan ta ni amo na bala nga talagsa lang ni sa isa ka tuig kay isa lang ni muna kinanglan kaon ta damo inom nya mainom ta kaon ta damo inom ta damo kay niya kinanglan mag-enjoy sa malipayon nga Pasko kag bag-ong tuig. Pero kinahanglan suno kay Vergere pulo paminsaron tagid, no? Siling niya, it's okay to be happy, it's okay to celebrate, it's okay to party, but we need to also be responsible. Kinahanglan gid. Tamdon yung man inyo ikayong lawas. Hindi lang namit gid na. Gani relax lang. Kagambal ya pagid nya inang pahambal ta. Talagsaman lang na. Kabudlay gani kay kung magsiling kagay kisa nga talagsaman lang na subong man lang na kag mataymingan bala kagaling katumbasin na mangin makabig naton nga medyo critical ang outcome para sa imo ikaayong lawas na kay nga sobra-sobrang pag-inom mo, sobra-sobrang pagkaon mo sa mga abaw, hindi masustansya nga mga pagkaon, isa na ina. Kag posible makaapekto pa sa imo ikaayong lawas. Ang hambal gani isang isa ka doktor na si Dr. Alfonso Victorino Pamaran sa Tala Hospital niya sa Masami nagadamo na sino sa iya nagadamong mga ginadala sa ospital tungod sa komplikasyon sa heart kag sa brain every January o kon
kung tapos na ang holiday season. Di nabasi man na nila sa record mo. Kasami pa na hindi magpa-admit. Hindi magpa-admit sa hospital inang mga may masakit every December kay mahulat anay nga tapuson ang mga celebration. Nagets nyo man na. Nung iba, ay kinahanglan, hindi ko yung manyuyiran sa ospital, magwagig ko. Kinahanglan, ay buwas lang or dasun lang ang adlaw, kaya ko pa ni kay kabudlay nga magbulag ang tuig. Dalon nyo kuya sa ospital na, hindi bala na may ara na. Amo na sa aton mga kauturan, kung kabalo ka mo, nga kamo may ginabatsyag sa inyo lawas, especially ng mga hypertensive, ang mga diabetic, kabalo kita amuning panahon sa mga pagkaon nga damo cholesterol, damo sweets, kinahanglan hinay-hinay lang ang aton liver dapat naton halungan, right? Kinahanglan gid. Alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time, masadya ang pagselebrar sang Pasko pero importante man ang paghalong. Si Tito Wilma magabalik pagkatapos sang mga ini. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number. Indira, na? Merry Christmas in advance sa inyo, Ana. Kay Melvin Piñafiel, yes, kay Ma'am Ana Sinoro, na good afternoon. Mayong hapon ko no aksyon to Wilma. Salamat gid. Sir Alex Montesa, salamat man kay Rizal Balsimo. Good afternoon, Ma'am Wilma. Merry Christmas, Ma'am. Likewise sa imo Rizal. Merry Christmas too. Nay. Diego Val Flores, mayong hapon Tito Wilms. Naga-monitor lang kami sa may Barangay Kubay. Joanna, mayong hapon lang sa inyo sa Barangay Kubay. Salamat bisan wala ko kahapon nag-live pamati sa radyo, kabati ko nag-wait mo ko. Salamat Tita Wilma. Last Saturday ma'am na kay tikon Sabado wala stita akong Domingo wala sa web program, di ba la? Hello Ma'am Marjorie Ward. Mayong hapon ko no Tita Wilma. Merry Christmas. Okay, thank you gid ma'am for greeting. For greetings. Thank you. Thanks for the love and the kiss and the prayers you sent. Thank you, good Ma'am Marjorie Ward. Yes, Merry Christmas man, Ma'am. Nancy Balsimo, mayong hapon man sa imo. Tita Wilma, mayong hapon, ari lang ko din naga-monitor sa imo programa sa kahanginan kag sa FB Live. Sir Alex Montesa, salamat gid. Congrats, Tita Wilma, good song. Ang ano, Ma'am Jane Candido Hildore, congrats kuno kay Tito We. Sa Christmas party siguro namon, nag-enjoy lang kami to ma'am na. Siling niya, wala na ya sa edad action tawe, respeto lang na. Okay, thank you kid. Tita Wilma, monitor lang sa siyandaan tulangan. Shout out lang sa kay mama namon nga si Mama Kana, nagahimos sang tinais ang baboy ka madinuguan. Wow! Okay, enjoy lang sa dinuguan nga manamit dira. Preparar ka na sa talent mo para sa Christmas party ta. Abaw! Miss Jane Candido Hildori, gina-challenge mo si Sir Alex Montesa. Sir Alex, batian mo na gina-challenge ka ni Miss Jane Hildori Candido. Preparar ka na sa talent mo para sa Christmas party. Aba, sadya guro na ngayo tadayon t-shirt kag mags ay sinang press kag munina sa Oriarte Subdivision Locker Lota mayong hapon gapamati na kay Action Tito Wilma. Imelda Madrigalejo mayong hapon man sa imo. At sa amon mga neighbors diri sa Villa Caridad sa La Carlota mayong hapon dira lang na si Tawi Asta. Relax lang.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duha ng mga kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Nga kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Nami gid man linugaw at thank you gid noy nga madamo and Merry Christmas kay Nunoy Alacapa. Okay, alas 2:03 dali gid lang. Siplatan ko kadali ang akon sini nga text hotline Tito Wilma. Please greet lang ko family Orsiada Manson family Apox gani na nga gwapa sa Shenda Alicia. Thanks gid tita from 7103. Si Tita, Merry Christmas in advance and Happy New Year 0197. Utod ang imo send a message but anyway, okay lang ina. Always always ikaw na naka-tune in family Domyo kay Monica kay baby girl na kay Lexus kay Sandra kay Abeline sang Barangay San Teodoro Binalbagan. Junjum Lambatin Domyo sang pagkaw Binalbagan mayong hapon salamat kid. Good PM Tita Wilma halin kay 4972 about pag Christmas party ko no sa Action Radio. Lucy og tuhan sa Central Mao nga nakita mo Tita Wilma ha.
Ha, salamat sa compliments kay matuyawa naman na sa. Okay. Alas 2:05 Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, padayon si Tita Wilma. Dali lang gid. Kay mabasa kita sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Okay, sa siningabahin ng aton hatagan igtalupangod nga mansay sa This Is My Life, naghalin ini sa isa ka lalaki, nagapatawag siya sa ngalan Dexter. Si Dexter sang Bacolod South. Kag ang message ni Dexter sa This Is My Life, nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang? Kag maayong hapon sa imo? Kag sa mga nagapamati sa programa This Is My Life sang Aksyon Radio Bacolod. Tita Wilma, gusto ko man i-share ang akon problema. Kay luyag ko man mabatian ang imo panugdaon sa amon sitwasyon. Hindi ko lang pag-i-mention ang lugar, basta ari lang kami ayon sa Bacolod South. Tawag lang ako kay Dexter, kag ang problema, nga akon pangayuan advice sa imo, natungod sa amon kaingod. Mansilinta kaingod, tupad balay, no? Kay tama gid na kagahod sa ila, Tita Wilma. Kamanga tunog-tunog pa sang ila mga tingog kung mag-inistoryahanay nga daw nagasinggitanay. Kagbisan pa, tunog pagid kung magsinggit kag nagaaway. Di kuntain awon ang sitwasyon, lapitay lang ang bintana namon sa ila man bintana. Gani mabatian ginamon ang ila kagahod. Kung magpaandar man sang radyo kag TV, ay ano-ano man lang ang may speaker man, domamungol kagidyata. Kag matyag mo, sila daw wala lang sa ila. Wala labot sa balatyagon sang ila mga katupad balay. Inaiya ang problema namon diri sa amon lugar. Ano ning mayo namon nga himuon man? Hindi man kami pwede nga magsita sa ila. Kay basi mas pagid nga magahod kag mag-away pa. Dako na gid nga problema. Dita kami wala handom nga may kaaway sa palibot. Mahipos kami nga pamilya. Tanan diri sa amon puro, mga ka-vibes namon kag nagainayuhay kami. Kag hindi kami gusto sang gamo. Kabay pata nga matagaan mo man kami sang nagakaigo nga advice. Nagapasalamat Dexter sang Bacolod South. Na? Kay Dexter sang Bacolod South, una-una madamo gid nga salamat kag maayong hapon sa imo. Kung lantawin naton ining mga nagakatabo nga ini, hindi lang niguro sa inyo lugar. Sa aton mga kauturan nga maka-relate sa amo sini nga sitwasyon, kung may matugda kamo para sa kayuhan sang aton sini problemado nga sender, ara lang ang aton sini text hotline. Pwede gininyo dira mapadala sa
0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online naman, ara ang aton nga chatroom. Kung ano man ang mahambal ni Tita Wilma sa pagbalik, pagkatapos ng mga ini. Para sa bayong Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV ah. Oops, big ka sure.
Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton One is better than... Jessie says na. Good afternoon, Ma'am Wilma, watching from Upper Balikaw-Kaw. Pa-shout out lang kuno kay Papa Rolando Piduhan Soranyo Sr., Family Tagay, Family Imparado, and Family Elban Buena. Nga nagapamatigid permi Derek Galagabunggid ang radyo. Abaw. Galagabunggid ang action radio sa Upper Balikaw. Sa Kabangkalan City. Annalyn Soranyo Tagay, yuhum anak na. Tita Wilma, papas panamyaw ko sa imo mga familia Ramirez ng Barangay Granada, Kagalangilan. Thank you, Gid. Thank you man, Sir Alex. Doy Arthur, good afternoon, Tita Wilma. Yes, okay lang inaanay. Kasi Tita Wilma, kadpuan, anay naton ang problema sa aton sender nga ginbasa naton ang kaundan sa iya mensahe. Sa nahambal ko na kung sino man makarelate sa amo sining sitwasyon, nga nagamuan kamo sa inyo dira mga kaingod, sa ilatuman nga kagahod, makarelate ka mo sa siniya nga sitwasyon. So kung may ara ka mo matugda nga maayo man nga solusyon, pwede nyo ina mapadala sa aton text hotline sa liwat sa 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online naman, ara man ang aton sininga chat room. Okay, balikan naton si Dexter sa Bacolod South. Again, Dexter sa Bacolod South, mayong hapon sa imo kag madamo gid nga salamat. Ang ini nga problema, kung aton tamdon sang hapaw lang, masiling para amo lang para gahod gid lang, no? Amo na. Pero sa mga tawo, nga luyag iya sang malinong. Luyag niya iya sang kalinong kag matawhay. Problema gina sa ila. Kung hambalon mo ining mga magahon nga mga tao, mas ami sabat man na basi man na sa ato na obserbahan, mas sabat man na sila nga ay di pangita dito kamo sa mga lugar nga wala sa may madisturbo sa inyo, dito kamo sa mga dalagko nga mga subdivision istar para nga kamo lang malinong gusto nyo. Kundi, anyway, kung diin man sila yan ni Sir Dexter, kaya ari sila hambalya Bacolod South, wala yan man na mention ang exact
nga lugar gid nila, okay lang na yes Sir Dexter na. Ang aton lang dali concern is ano man ang inyo lugar, diin man kamo nga bahin sang syudad, ara man kamo sa malinong or magahod nga lugar, kinahanglan taman kung kisang ginatawag adjustment, di ba la? Kinahanglan man naton magpakigbagay, makigayo, makighinunanon sa aton mga kaingod sa palibot. Especially kung ang mga pamalay nagainikit-ikit lang. Notice nyo na, kung ang mga pamalay nagainikit-ikit lang, kinahanglan kilalahon man naton ang aton mga kaingod, ang aton katupad balay. Kinahanglan makigayo man kita sa ila. Kaya nga, isa sa mga sikreto nga mahimo mo kung may mga problema nga nagakatabo sa imo palibot, hindi ka mabudlayan mag-approach. Mapaagi mo bala sa ginatawag nga diplomasiya nga pamaagi. Hindi kay kun, let's say for example, kung magpasin-o-sin-o ka man, gamugi na iya sa tuod. Toto, Dexter, insakto ng hambal mo, hindi mo bimapaktan mo. Hindi mo mapaktan kung ano ang mangin reaksyon sinang pamilya nga sa imo tupad balay. Kag suno sa imo bintana nila, kag bintana mo kung magsininggitanay sila bati ay klaro para sa inyo, but silingo nagainikit-ikit lang ang pamalay sa inyo lugar. Okay, isa sa mga suwestyon ni Tita Wilma. Let's say for example, kung nagagahod sila, pwede man guro ang bintana nga dito ayon sa ila, isirata na lang anay. Isirata na lang na anay para nga magaganhagan ang kagahod. Kinahanglan Tuto Dexter, i-develop mo ang maayong nga rapport sa ila, maayong nga relasyon. Kung naga-say hi ikaw dira, kung nagamigahay man si Mrs. kag dira sa piyak, amat-amat nga i-develop ang maayong nga relasyon, nga magkilalahay kin. Kag pwede man lang naton iya masugilanunan sa matawhay nga pamaagi. Ang ginatawag bala diplomasiya, na bot silingon, hindi kaya makig-away, hindi kaya manita, kundi makigsugilanon, kag magpangabay lang ikaw. Istoryahon sang maayo sa maalumanay nga paagi. Di ba la? Kaya nga, wala iya sang matig-ah nga sitwasyon, na wala sang matig-ah nga kung aton pa mga katigulangan, wala sang matig-ah nga bato kung dalayon ang pag-ilig sang tubig. Wala sa matiga nga balatsyagon sa padayon mo nga pagpakig-ayo kag pagpangabay. Kag wala sang malain sa tawo nga nagapaubos kag nagahangop. Wala sang malain sang tawo nga nagapaumod kag nagapangamigo sa ila palibot. Isa lang na, mga pila lang na sa mga suwestyon siguro ni Tita Wilma sa imo Tuto Dexter. Pwede man lang na nga, let's say, kung nakasugod ka na bala sa maayong nga relasyon, nakasugod ka na sa maayong nga komunikasyon, maobserbahan mo man ang reaksyon mo, nga hindi pa na iya bala amo ng target mo, nga amo ng tuyo mo sa pagbugno mo, sa pagpakig-ayo mo, ulo istorya mo sa ila, amat-amat lang. Kaya ang tanan nga bagay, hindi naton makuha sa gulpi lang, kundi sa amat-amat, amo nang nahambal naton sa diplomasiya nga pamaagi, sa mahinay kag amat-amat, himua ina, kag pwede man lang gani nga makaistorya ka mo bi kung let's say ang amay sang pihak nga balay, kung makaistorya ka mo da pre ka sadya sa inyo, no, halimbawa lang na iya sadya sa inyo dagli kagabi, o nami, matibuba matulong, no? Hindi ko pre katulong mo. Aning, pwede man na guro pre kung ano, wala man na problema. Ining ba't siya ganay lang ta? Na, mga bay lang ta jutay. Galing, kay may ara iya nga mga tao. Na, kay suno sa imo, bisan sa ila pag hinambalanay, katunog. May mga tao iya nga kung maghambal daw may mga microphone mo. Ang ila ba? Kag daw may mga speaker. May ara na iya. Makasiling ka gani ba do ikaw pang obra sa radyo nga may volume, mamo kay na balahaw, no? But anyway, sa nahambal na naton, bisan sa ano nga bagay, kung ikaw nagapangabay sa maayo nga paagi, matandog mo ang ilabalatsyagon, marealisar na nila, sila man na ang mapaubos
kag mag pahagan-hagan amat-amat man. Pero kung pag-approach mo nga medyo nega ang reaction, hindi ka syempre magpadayon di ba la? Hindi mo yung pagpadayunon ang tuyo mo kung nakita mo nga daw hindi nami. Kinahanglan timing. Kinahanglan timing na iya. Pwede mo man hambal nga pare kung pwede lang tada kahagan-hagan man kay may mga upod ta sa balay di nga kinahanglan man jutay nga kalinong mo kapin pa kung may ara kada pamilya nga may upod ka mo dira nga masakiton nga ay gapamati gina sila ya na basta mayong imo intensyon na ti kinahanglan basta may ara ta pasyente kapin pa kung may mga tigulang may ginabatsyag kinahanglan na nila medyo malinong-linong okay lang nagagagahod man pero ining gusto-gustuhan lang bala nga makapahuway man sila. Nakadepende na sa nasiling na ni Tita Wilma. Nakadepende ina sa approach. Kag siguro, kung matandog mo man ang iabalatsyagon, hindi lang iya ego nga matinaas-taason, may hangpan niya ang imo sinibuot silingon. Kag mabatsyagan mo na lang na nga daw nagamat-amat kanay-kanay ang kagahuron. Pating ila pag inistoryahanay sa sulod sang balay, do wala na sila nagasinggitanay kundi amat-amat na hinay na mo na bala pero do mabatsyagan mo nga do nagahinay lang sila nga do nagakatakap na sila nga ila makibot ang mga tupad balay nila na pero kung feeling mo nga nakapangabay kahimo ka na first step nahimo mo naman ang mga maayo nga pagpaumod kag pagpaubos it's time naman nga mahimo ka naman isa na naman kabagay. May ara kita sa kung ara ka sa purok, di ba? Malmo sa inyo purok. May purok president man kamo, di ba la? Mangayo ka sa iya opinion, mangayo ka sa iya kung anong dapat himuon. Kay basi pa man lang pwede nga siyang magkapangabay or let's say paistoryahon ka mo, if not makahambal man siya, makasuggest siya sa inyo nga magpamilya nga kadto ka sa barangay. Kaya ang barangay may ara lupon. Ang lupon amo inang manugsulbar sang problema. Kaya ginapaatubang. Galing kay ti para likaw lang niya balas ang gamo. Nga pwede man, mayo lang ko. Ang importante is na una mo siya yahambal mo. Kaya nga ako magdiretso ka man dito, ka magsiling, ay amo na. Ay ano ato iya. Kundi magamo, kung magamo, ti problema nga dako. Pero antes man si Tita Wilma magpadayon, dali lang kay kinahanglan ko gid nimo. Wala gid ko choice. Ang Starlight Ferries nagabiyahe Batangas to Katiklan Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox Okay, kay tuwan tanay aton dira mga naka-online. Na, Doy Arthur, good afternoon. Tuto Malaga, mayong hapon man sa imo, na. Okay.
May hapon lang kuno Tita Wilma. Kay Leonie Bangiles Lamson. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, ma'am. Man sa imo, ma'am Leonie. Kay Eda Ramos. Thanks, good Miss Eda. Good afternoon, Tita Wilma. Merry Christmas po sa inyo. Likewise, ma'am Leonie. Na? Okay, Kate Ashley. Hello, Tita Wilma. Good afternoon. Please greet sa family Dinoy. Kay Baby James daw. Nagatulog siya subong. Katulog subong. Salamat, kid Tita. To all viewers and listeners of Action Radio Bacolod, Merry Christmas to all from Miss Leonie Bangiles Lamson. Okay, ga-enjoy man kamo lantaw sa Christmas party sa ARB. Lantaw kami video sadya, damo prize. Yes, ma'am. Kag happy gid kami tanan. Thank you so much, Tita Wilma. Nakakadlaw man di ang mga childhood friends ko ba? Starring ko kuno sa greetings mo, kapamati sila upod sa akon. Ayo, Sir Alex, oh. Mary Joy Victorino Flores, Makawili, good PM tawe. Pag-greet lang, happy 50th birthday sa pinalangga namon nga papa, Robert Flores Sr. sa Barangay Karulaan. Good health lang permi pa, halin sa imo anak, no? Kay Mary Joy Victorino Flores, Makawili. Sa Legran, hala Carlota sa Cisco kag Brad sa Pilar Compound, mayong hapon kay Edwin. Marlita Obilidon Olaira. Hi, Tita Wilma. Good afternoon. Advance Merry Christmas. Likewise, Ma'am Marlita, and thank you. Ate Kimeriman, good afternoon. Tigre. Madam, greet lang ako, Nanay Hendrita Umania sa Laura, Barangay Pacol, Bago City, sa Umania family. Siling yan ni Sir Alex, so. Siling ni Sir Alex. Ala, Tia Kim Eriman, kamusta ka na dira? Nakaprepara ka naman sa imo best talent para sa Christmas party natin? Maballroom na lang tangaduha, swing, hindi gani jive. Sagad. Okay, thanks for the heart, Miss Ana. Raymar Beranyo Lingoste, good afternoon, Tito Wilma, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat, keep safe always and God bless. Okay, enough lang na siya, Anay. Ha? Okay, Okay, okay. Kay Eda Ramos, yes, 32 yung, karon na nagdugay ka doon ta, ang aton sining, ang aton sa mga messages dira, ay, yung mga anak ko mo. Action will ma-monitor sa program diri sa Alambihod, Kalubang, Ilog, maayong hapon, kid. Ay, katulang kalbo ni Tawe, Okay, dira, kay Regina Ligaspi, pasuit na, mayong hapon, shout out ko lang man ng Rosie sang Canmoros, kay Nanay Tina, Papay Tony, sang Moises Padilla. Thank you, kid. Okay, I love you. Okay, thank you.
Kag dumduman ko na lang si Tatay Tony. Tatay Tony, may yung hapon advance Merry Christmas sa imo. Okay? Kadasig man sa aton oras. Pero sa aton Christmas countdown, pila na lang ni Tita We kaadlaw ang nabilin. As mentioned ni Tita Wilma, pila na lang kaadlaw before Christmas Day. 6 days more to go. Insakto, Tita We, kaya 19 ta subong mo to for 6 days more to go. Kag syempre, ginsuguran na ito ng atong 12 days of Christmas. Ara na kita sa 12 days of Christmas, ari na ta on the 7th day, no? Ang sa aton sa ni 7th day of Christmas, on the 7th day of Christmas, my true love sent to me 7 swans sa swimming na. 7 swans, siguro nga galangoy-langoy ang ginpadalo. Tigdamo na natipon si Tawe. 6 gives a laying, 5 golden rings, 4 calling birds, 3 friends, hens, 2 turtle doves, and a partridge on a pear tree. Damo na sa natipon si Tita Wilma sa ating countdown sa 12 days of Christmas. Tibuas naman sa 18th kung ano naman ang aton mabaton sina. Diba? Alas 2:35 Action Radio, Philippine Standard Time. Balikan anay naton kadali. May pila ka mga mensahe ang aton sini mga textures kag ang aton man mga naka-online. Hambal gani ni Ma'am Julie Militado Patrimonio. Ma'am, good afternoon and Merry Christmas to you. Salamat gid. Good afternoon to sa letter sender. I-share ko man akong experience ang una. Pareho sang una. Ding-ding lang ang gap namon. So, every time magahod sila, every time nga magahod sila, ginahimo namon, magmarites kami, kag sang ulihi, bayan na lang namon, kay kung sa pako namon, magamulang gid. Ginahimo namon, himuon na lang nga drama or music sa amon ears, ilagahod. Until naanad kag, nag-ayuhay lang kami, kay kun kami magahod, hipos man lang sila. Titawe, tiway gid. So, batian mo na, Sir Dexter. Mga amo may na balang mga diskarte. Okay. Merry Christmas man ko na hambal ni Ma'am Julie. Thank you gid sa imo man mambugos nga pamilya dira. Siling naman ni Ma'am Aina, sa sender daw hindi ko kabalo mag-advise, pamati na lang. O para avoid gamo kag hindi ka magka-problema, pangamuyuin na lang mga tupad balay ninyo. Kabalo man ta, how powerful ang prayer, Ma'am. Thank you gid. Susan Rano, good afternoon. Dira sa may alihis. Ang hambal naman ni Ma'am Eda Ramos. Yes, true, Madam Wilma. May mga tao gid siya nga full volume kung mag-istorya, which is very natural na sa ila. Ako may nabalaan man ko amuna, na? Kag amo man na kami. Abis ang mga galabay sa house, nagailinaway na. But the truth is, we're not. Pero sanay na ang amon kasilingan. Gakadlaw man si Ma'am shares ang iya sining sitwasyon. But anyway, insakto kay reality ina. Di ba lang? Pero kung medyo ikaw naman nga nagaproblema, medyo isog-isog man, hindi nami, kinanglan, himuon talang balang mga maayo nga bagay, kay na hindi lang para sa aton, kundi para man sa tanan. Nga mga kaingon ninyo dira. Hindi ba la, Novi Magapan, monitor lang kuno sila sa may barangay Pandanon DSB. Hambal gani ni 8815, good PM tawi sa sender, ireklamo sa barangay, ang manang hambal ko, no? Manang hambal ko sa, pero kung pwede pa lang palabuton gito, no? Kung masulbar malang sa maayo, hambal naman sang isa ko kapalangga nga ara man nagapamati karon nga hapon, mayong hapon indaywe, hambal sang sender maayo sila kuno sa ila mga katupad, ti wala gid na da problema, istorya lang gid ang kulang, basi ga pensar ang tupad ya balay nga okay lang sila sang gahod, kay wala man sila gareklamo, kay amo man sina ang mga tupad ko di balay, pero paghambal ko nga pwede hinayan kay galain akon matiyag. Tigin hinayan Manila, di ba? Basta in a nice way,
naami man ang response na at least malabisan paano to Dexter, may mga ideya ka man nga makuha sa mga ginashare sang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati. Di ba la? Kaya, Tita We, Merry Christmas to you and family. God bless always. Greetings from Nanay Bevi Carbiliedo of Vet Store. As a Vet Store, there's a country home sa Phase 1. Good afternoon. Merry Christmas man sa inyo. Madamo gid nga salamat. About speaking, dira. Tatay Avelino Tiglay, kay Ma'am Sandra, dira. About thank you, gid. Sa muno ko sang iya sininga. Akon sharing naman lang. Ang muno ko sang iya kabugaw. Abasing ko, bagin pangita, gid ko kahapon. Abasing ko, salamat gid sa nagdulong, ha. Salamat gid. Hambalon mo gid si Tatay Avelino Tiglay, na may mabugnaw sang kamot, magpananom. Madamo gid nga salamat. Nabuhinan niya ng kululiktahon ko nga 12 fruits. May matching pa na kadalag ko nga mga iba. May mga tao gid nga amo na mga kamot, no. May mga green thumb bala, na. But anyway, gina-appreciate ko gid na sang dako Tay Avelino. Madamo gid nga salamat. Merry Christmas na nga daan una sa inyo. Ay kadasig man sang aton oras. Alauna 40 na Action Radio Philippines Standard Time. Pagbalik ni Tita Wilma, amo na ang aton sinipag horoscope pagkatapos ni. Pride Bar Blue. Hindi Ay nga mga anak ho. Mayong hapon lang da. Ara man da si Cons Gariando, no? Coms Gariando. Tita Wilma, monitor lang sa program. Yes, alambihod kalubang ilog. Kay Maris Sara Flor Kagdiday sa Villa Caridad Subdivision, La Carlota. Relax pamatik action tawi. Salamat gid Ma'am Ann. Salamat gid. Kay Mario Prudente, Merry Christmas. God bless always. Likewise, Sir Mario Prudente, madamo gid nga salamat. Sa amon di gani puwerte gid linong, kulbaan man gusto gawod para sa niya. Ayo, lain-lain nga mga reactions, di ba? Okay, kay Eric Fernandez, good afternoon. To Dennis Richard Tibor Roma, good afternoon. Salamat gid. Kay Merlita Obilidon Olaira, salamat man. Kay Rene Paguntalan. At Kim Eriman, kag sino ini, Eleanor Ontalan Istukado, anong ginaugtas mo? Hindi ka magugtas, ha? Matubuan ka na wrinkles, ha? Kinanglan be happy as always. Marietta Sinoro Bonda, kay Kaprobilino Marquino, salamat man. Kay Novi Magapan. Simplicious sa Moldy Palabrica, salamat gid. Enough na siya, anay. Balikan ta naman kamo karon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Ko Action Radio Philippine Standard Time. Okay, mabasa na si Tita Wilma sang horoscope pero manamyaw ta na happy birthday, ano? Happy birthday sa mga nagasaulog sang ila birthday today, December 19, 2022. Happy 50th birthday sa amon pinalangga nga Papa Robert Flores Sr. sang Barangay Carulaan. Good health permi Papa kag halong gid. Halungigid ang lawas kay may edad na. Aba, syempre, tsakto na, Papa Robert, maghalunggid. 50, bin pa magulang pastawi, Alin din na sa imo anak kay Mary Joy Victorino Flores Mecawili. Okay, sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagasaulog sa ila birthday today. Happy birthday. Wish man ni Tita Wilma para sa tanan. Good health sa mga celebrators. Good health, more blessings, and be happy always. Diba? Teres Vergara Sancho? Yes. Sa Moises Padilla. A horoscope na ang inyo kubus nga alagad. Kag sa mga nag-celebrate sang ila birthday today, Disyembre 19, tuig 2022. Ang adlaw nga Disyembre 19, tandaan nyo, hindi tanan maswerte para sa inyo. Ang mga ginapatian nga maswerte sa matudtuod lang, may ara pagid mas maswerte pagid sang sa ila. Gani halin or umpisa karon nga adlaw, ikaw isa sa mga maswerte sa kabuhi suno sa inyo horoscope sa mga celebrators for today. Under pagid na sila sa zodiac sign nga Sagittarius. Akay man ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Yes, mga Sagittarian, may padya ikaw nga mabaton sa mga maayo nga hinimuan mo, di ba la? May reward gina basta may maayo ka nga hinimuan. Kag syempre kung wala anong paabuton mo, kung wala ka naman sa nahimo nga maayo, sorry ka na lang na. Ngay nga ini ang panahon sang pagpanukot sa mga hinimuan mo man. Kung may ara ka hindi manami nga pamatasan, baguhan na ina. Ini ang tion sang pagbago. Kay nga ang magabago naman ang aton tuig. Okay, Sagittarius, ang mga maswati nga numero 5, 14, 20, 34, 42, kag 38. White is your lucky color. Capricorn, ay mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Okay, Capricornian, kung ang imo sinihandom kaayuhan, gamitang imo ka isog. Gamitang imo ka isog sang buot, ang imo kaalam, ang imo kapisan, kag ang imo pagpaninguha. Amo ng sikreto. Maswerte nga mga numero sa mga Capricorn, 8, 9, 27, 39, 40, kag 8.
Your lucky color is peach. Katuan naman na ito ng Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob, Pebrero 18. Yes, mga Aquarian. Mga madasig, subong adlaw ang mga Aquarian kung magulag. Maabtik, alerto ikaw karon. Kung may pangako ka, sigurado nga matuman mo ina. So, hindi ka lang magpasimpalad kay negatibong mga resulta sina. Okay, maswati nga mga numero sa Aquarius. 2, 15, 17, 38, 40 kag 42. Blue is your lucky color. Okay, ikaw naman Pisces. Kamu nga mga Pisces, nga nataw Pebrero 19, tubtob Marso 20, ang inyo kapalaran for today. Kung ginapatihan mo nga madamo ka, mahimo nga mga trabaho karon nga adlaw Pisces, nagsala ka. Kay nga, matyagan mo subong, ay daw ginatamad ka. Lunes, kaluyas ang lawas mo, daw ginatamad ka. Di kung hindi mo ina mapakigbatuan, sorry, wala gid sang maayo nga matabo, gani go, tindog. Okay, mas wati nga mga numbers sa mga Pisces, 10, 14, 19, 34, 25, kag 42. Honey yellow is your lucky color. Yes, ang mga Aries naman, Aries Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, or kamo nga mga Aryan, kabalugid ka mo kung anong hindi maayo ninyo nga batasan. Gani suno sa inyo horoscope, baguhan ninyo ina. Kay kung baguhan ninyo ina, magabag-uman ang dalagan sang inyo kabuhi. Kinahanglan mangin honest, be true to yourself. Okay? Mas swerte nga mga numero sa mga Aries, 4, 13, 15, 36, 24, kag 30. Light brown is your lucky color. Katuan naman natin ang mga Taurus. Okay, mga Taurus, amo ini mga nataw Abril 20, tubtob Mayo 20. Yes, Taurian, tagay atensyon ang mga importante nga mga dokumento dira sa imo, kag ami mo ginaugyunan man sang panahon ang pagbag-o mo sang imo sini pamatasan. Ang hindi mo bala nami, gintingwaan mo nga mabag-o, so may blessing nga maabot sa imo. Yes, Taurus, maswati nga mga numero 2, 9, 28, 36, 40, kag 12. Jade Green is your lucky color. Katuan naman natin ang mga Gemini. Yes, ang mga Gemini, amo ining mga nataw Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Yes, Gemini, kung may kalatuan ikaw o kung may follow up ikaw, himuon mo na after lunch para maging positibong resulta, likawan mo kuno ang manghulam anay sang kagamitan. Mas wati mo nga numero Gemini, 3, 23, 24, 18, 34, kag 40. Cream is your lucky color. Katuan naman natin ang mga Cancer. Yes, Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ara si Cancer nga pamati. Problema, aksyon gilayon. Kung may problema, aksyonan mo gilayon. So no sa imo horoscope Cancer. Tungod kung hindi, tuhay sa ginapaabot mo ang matabo. Hindi mo man pagpabayaan nga makaligad ang oportunidad kung mag-abot, i-grab mo man dayon. Mas wati nga mga numero sa Cancer, 17, 24, 31, 8, 14, kag 36. Lavender is your lucky color. Kag sa mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Aba, naningwagit si Leo nga matapos ang tanan niya nga trabaho, so matapos mo gini na bilog nga adlaw. Likawan mo lang anay ang mga imbitasyon kung may ara ginman para hindi ka man mabutang sa ital-ital. Yes, Leo, mga maswati nga numero 5, 12, 17, 23, 33, kag 41. Indigo is your lucky color. Yes, ang mga Virgo, ang winning mga nataw, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mga Virgonian, kung feeling nyo nga daw kauluyagid sang lawas ninyo, abi mo kung ano,
sukot na ina sang pag-abuso mo or ninyo sang inyo ikaayong lawas. Kinahanglan magpa-check up gid kilayon. Mas swerte nga mga numero 3, 8, 15, 28, 30 kag 29. Sky blue is your lucky color. Katuan naman natin ang zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra mo ining mga netawo, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Okay. Ang imo pagka-irritable karon nga adlaw, makahatag ina sang hindi namin nga resulta sa imo trabaho. Kontrola Libra, ana. Kung may problema, tagai atensyon para mangin matawhay ang ulo mo. Mas swerte nga mga numero 21, 28, 3, 37, 25 kag 41. Emerald Green is your lucky color, Libra. Kag sa kadapusan, ang Scorpio. Ang Scorpio, Oktobre 24, tubtob, Nobyembre 22. Scorpio, sa horoscope, likawan mo man nga mga emotional ikaw karon nga adlaw. Kag hindi ka man magpadala-dala sa problema, kay nga ang magalala lang ina. Kinanglan maghulag ka man sa gilayon. Mas swerte mo nga mga numero 8, 11, 17, 36, 43, kag 22. Beige is your lucky color. Okay, nabatian ang mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Don't worry, si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos ang mga ini. Naglipa na ang mga papaya soaps. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Nga mabilin sa inyo, halin sa Psalm chapter 119 verse 60, I will hasten and not delay to obey your command. I can't say goodbye. Was naman mga palangganeton nga mga tagpalamati, madamo gid nga salamat. Standby na sa mga mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I know